Na sa pagsaka sa Mount Talinis kasunod sa natabo nga pagtalang sang anom ka foreign trekkers. Mas nangin estrikto ang banwas ng Valencia sa Negros Oriental sa pagpatuman sang ordinansa nga nag-regulate sa mga aktibidades sa Mount Talinis. Ini kasunod sa natabo nga pag-rescue sa nadula nga anom ka foreigners pakadto diri sa nga nagligad nga semana. Sa interview sa Philippine News Agency, kaya Desiderio Tilos Jr., ang Valencia Municipal Tourism Officer, iyagin siling nga sa idalom sang Ordinansa No. 4 Series of 2020, gina-regulate ang mga aktibidad sa Mount Talinis. Kuni base sa initial reports, ang anom ka mga foreigners ang nagsupak sang ordinance nga nagresulta sa ila pagtalang. May una nga duha nga na-rescue sang Biyernes, kag ang apat naman sang Sabado. Miyerkules sila nagsugod sa pag-trekking. Suno pa kay Tilos kung ibase sa ordinansa. Ang mga hikers, mountain climbers, kag iban pa nga mga bisita sa Mount Talinis dapat anay magrehistro kag magkuha sang permit. May entry points kung sa diin dapat ipakita ang certification gikan sa tourism office kag dapat man nga magbayad kag magkuha sang local tour guide. May duha ka entry points ang sa barangay Apulong, Limot Tapna kag barangay Puhagan. Ang sitio Luna sa barangay Malabo nga ginagyan sang anom ang wala gina-recognize nga entry point sang LGU. Damlag pa ang isa sa ina ang nagabalik-balik na saka sa Talinis kag makapila naman ka beses nga ginsaway. Sang Lunes nagpangayo sang pasaylo ang duha sa DRRMO sang Valencia.